Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kaag sa naman kayo malanto sa Kaykat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat ka mga persona na dakpan nga nagagamit sa peke nga vaccination card sa pagsulod sa Bacolod City. Cebu Pacific, by 16 na tanan ka mga flights gikan Metro Manila pa Bacolod kada semana. Sa Dumaguete City, babae, biktima sa budol-budol, 70,000 pesos nakuha. Sa Bacolod, manikurista, patay matapos gintiro sa sulod sa computer shop. Kag sa Good Vibes, native trace gikan sa Escalante City, in demand sa karon nga Paskwa. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Medical Arts Building nga makapabaskog sa kampanya kontra COVID-19 ang gin-inaugurahan kadungan sa 55th anniversary sa Bacolod Adventist Medical Center. Sa pagpanguna nanday Mayor Evelio Leonardia, mga opisyales ang Bredco Port kag hospital officials gin-inaugurahan ang 70 million pesos nga Simplicio A. Palangka Medical Arts Building sa sulod sa Bacolod Adventist Medical Center sa Barangay Takuling. Sunod sa tagdumalahan sang BAMC, madugay na nila ginhandom nga magkatukod ang pasilidad ilabi na para sa mga outpatient. Tubtub nga sang 2018, natigayon nga nasuguran sa bulig sang nagtaliwan nga negosyante kag visionary leader nga si Attorney Palangka. Sa seremonya, lubos nga ginpasalamatan sang tagdumalahan sang ospital kag bisan sa mga nagtambong opisyales sang syudad ang bulig nga napalabot ni Palangka. Hindi lang sa pagpabaskog sang ekonomiya sa Bacolod, kundi pati na sa kampanya angon sa ginapangatubang karon nga COVID-19 pandemic. And now this building is a reality. It stands before us as a monument, as a testament of God's graciousness, as a testament of God's blessing, and as a testament that God will always honor the sincere prayers of His children who wish to do great things. Ining hospital has contributed so much during the height of the pandemic, and kabay pa nga ini will even accelerate the growth of the hospital, and ang iyang mga facilities will be enhanced, kag this is precisely what we need in the community today. Sa number 9, alkalde sa Bacolod ginhinyong Emergency Operations Center sa Bacolod, pati ng City Administrator, nga tagaan sa atensyon ang pagdagsa sa karon sa mga tao sa Bacolod City Government Center. Humalin sa napaydalom sa Alert Level 2 Bacolod, halos hindi na mapunggan ang pagdagsa sa mga tao sa syudad. Kadaman sa ila nagatipon sa Bacolod City Government Center kung gabi, humalin sa mas ginpasanag ini. Masami man makit Andre ang mga magagmay nga kabataan nga wala nagasuksok sa face mask. Gani gintugyanan ni Mayor Evelio Leonardia sa Emergency Operations Center kay City Administrator Attorney Edward Quansing ang paghatag atensyon ilabi na sa bahin sang strikto nga pagpatuman sang health protocol. To find ways and means on how to deal with that situation, because of course the other side of it ang mga tao tas bundog ginbuyan sa Torel and dugangan pa nga of course Christmas season kag katahom sa government center nga lighting subong, because mega world no less ang decorar sina. So we're considering if there's a way to oblige them to wear masks at least. So Sa number 8, may 981 ka bag-ong HIV cases ang Pilipinas sang bulan sang Setyembre. Pang-apat ang Region 6 nga nag-record sang 64 ka new HIV cases.
Inisandig sa report ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, Western Visayas. Humali naman sa Enero tubtub sa Setyembre nga datos 8,945 ang new HIV cases sa pungsod. Pero ginapatihan nga ini ang underreported bangod sang stigma dala sang HIV/AIDS, kakulang sang access para sa testing sa pila ka mga probinsya sa pungsod, kagang epekto man sa mga health services sang COVID-19 pandemic. Padayon ang pagsaka sang HIV cases sa pungsod sang 2011, may 6 ka average nga bag-o nga kaso sang HIV sa kada adlaw. Sang 2020, nagsaka sa 22 ang average nga bag-o nga kaso sa matag adlaw. Pero sini nga 2021, nagdangat na sa 33 average new cases sa matag adlaw. Sa Pilipinas, 81% sa HIV infection ang na-transmit paagi sa male-to-male sex. Sa male-to-female sex naman, 15%. Humali naman sang 1984 tubtub Setyembre sini nga tuig, 29% sa mga ginreport nga HIV cases nagapang edaron 15 to 24 years old. HIV testing lakip na early diagnosis ang ginaduso. Sunod sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases Western Visayas, wala sang ikahuya para sa HIV testing. Ang mga nagapang edaron 13 tubtub 64 anyos dapat nakapaidalong bisan sa makaisa lamang kabes sa HIV testing. Ang mumanangyara sa monogamous nga relasyon, bisan pa ang mga nagabusong. Ginahaylo man ang mga gay o kung bisexual nga magpa-test sa kada 3 kung 6 kabulan. Angon sa World AIDS Day commemoration, may libre nga HIV testing nga ginatanyag karon sa SM Mall tubtub Disyembre 12. Sa number 7, PNP mayara na sa karon sa person of interest sa pagbuno sa isa ka lalaki nga nasapuan na lamang nga patay sa Breadco Port sang kahapon. Sunod sa kay Captain Paul Vincent Pendon, Commander sa Police Station 1, isa lang ka persona ang posible may kahimuan sa pagpatay kay Dennis Aranas nga nasapuan na lang nga patay kahapon sa kilid sang dalan Palangka sa Breadco Port sa Bacolod City. Hindi pa mapalayag ni Pendon kung sino nga persona ang ilagi na tanaw may kahimuan sang krimen, pero posible sunod sa iya may kangtanan ini sa away ni Aranas sa iya karelasyon. Si Aranas ang nasapuan kahapon nga patay sa kilid sang dalan. Ang PNP ay nagsilingman nga posible sa lain siya nga lugar ginbuno kag ginbilin lang ang iyang alawas sa may Breadco Port. Sa number 6, paandam sa mga naga-withdraw sa ATM. 70,000 pesos ang nakuha gikan sa ATM card sa isa ka babae nga nabiktima sang budol-budol. Nakuha sa CCTV camera ginaalagar pagbudol-budol sa isa ka babae sa ATM sa Dumaguete City kung sa diin nakuha sa mga suspect ang nga 70,000 pesos sa ATM card sang biktima. Makita sa CCTV ang pagbantay kag pagtiid sang isa ka babae nga nagakalo samtang nagaproblema sa pag-withdraw ang isa ka babae. Diri iya nakuha ang password sang biktima. Makita man nga iya ginistorya ang babae nga magsaylo sa pihak ng machine kag didto nagali nga ginbayluhan sang suspect ang ATM card sang babayi. Tigayo nakuha sang suspect upod sang 3 pa sini kakaupod ang tanan nga unod nga kwarta sang account sang biktima. Padayon pa karon ang investigasyon sang PNP angot sa sini nga kaso. Ginpahayag man sa pulis nga may kabudlayan sila sa pagkilala sa mga suspect nga lunsay naka-face mask. Sunod sa pulis, posible madamo pa sila sa mga nabiktima sa iban pa nga mga ATM. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas? Magpabakuna na para abanse ka. Sa number 5, isa ka manikurista patay matapos gintiro sa sulod sa computer shop.
Patay 41 anyos nga manikurista nga si Alma de la Cruz matapos gitiro sa kagabi sa sulod sa computer shop sa Purok Riverside Zone 2 sa Barangay Banago sa Bacolod City. Sunod kay Major Richard Fajarito, commander sa Police Station 3, ang biktima ang nagahampang lang sa computer sa sulod sang shop sang hinali na lang magsulod ang gunman kagin palapitan kagin tiro sa likod sang iyang ulo si de la Cruz. Giliw naman nga nagpalagi yung suspect nga nag-angka sa motor nga nagahulat sa iya. Sunod sa kay Fajarito, ila pa karon nga ginahibalo kung ano ang motibo sa pagpatay kay de la Cruz. Kag ang iyang sininga mister ang yara karon sa presuhan bangod sa kaso sa illegal nga droga. Nakuhaan man sa kapulisan sang tutor ang biktima nga ginaligar na gaduso sang droga. May impormasyon man ang PNP nga siya ang asset sa pideya kag pulis pero ini ang ginakumpirma pa sunod sa kay Fajarito. Sa number 4, Negros Occidental, lakip na ang Bacolod City ang may masobra na karon sa 1.9 million ka mga botante. Sa reports ng COMELEC Negros Occidental, 1,946,639 na ang registered voters ng Negros Occidental kag Bacolod para sa 2022 nga piniliay. Humalin sang May 2019 elections, masobra sa 57,000 ang nagduga nga mga botante. Sang May 2019 elections, 1,889,200 ang botante sa Negros. Ang Bacolod City naman may 14,587 ka mga nagduga nga botante humalin sang 2019 national elections. Ang mga yadtong napaslawan nga magboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon napatay kag nagsaylo na ang nakakasna sa listahan. Sa number 3, may duwa na sa karon ka mga banwa sa Negros Occidental nga may zero COVID-19 cases. Sa report sa Provincial Incident Management Team, wala labot sang Don Salvador Benedicto, ang banwa sa Manapla ang may zero active COVID-19 cases naman sa karon sa ilang nga December 7 nga report. May 13 ka iban pa nga banwa kang syudad nga single digit naman lang ang active COVID-19 cases. Inay nagalakip sang Calatrava, Candoni, Ibi Magalona, Escalante, Ilog, Isabela, Kabangkalan, La Castellana, Murcia, San Enrique, Sipalay, Tuboso kag Valladolid. Sa kabilugan, 375 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental as of December 7. 3 naman ang na-record na patay sa among report. Sa number 2, Cebu Pacific Air ang may 16 na tanan ka mga flights gikan sa Manila padulong sa Bacolod sa kada semana. Sumugod December 16, may 16 na tanan ka mga flights nga Manila-Bacolod ang Cebu Pacific sa kada semana. Ini para makater ang nagadamo nga mga pasahero. May duha na sila ka Manila-Bacolod flights sa kada adlaw kag magapadayon man ang duha ka mga flights weekly para sa mga fully vaccinated nga mga travelers. Sa ilang nga press release, nagpasalamat ang Cebu PAC sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagsuporta sa recovery sang air travel para mapanubo man ang plete. May once a week man ang airline company nga flight halin Cebu pa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga persona nadakpan nga nagagamit sa peke nga vaccination cards para makasulod sa syudad sa Bacolod. Sunod sa City Legal Office, mahimo sila pasakaan sa kaso nga falsification of public documents. May report si Nico Delfin. Sa Breadcoport, namutikan sang monitoring team sang Emergency Operations Center ang mga peke nga vaccination cards nga ginpakita sang apat ka mga pasahero gikan sa Manila sang Martes. Suno kay Ang, Executive Director sang EOC, ginpaidalom na sa swab test ng apat sang ilan na tukiban ang peke nga mga vax card. So we will know because actually ang sa aton da iya sa mayara na wala labot naka-encode na tanan. QR coded na siya, kag makita gid ang records basta issued by Bacolod City. Kaya ang ilang nga fake is issued by Bacolod right away, makita gid na namon. Pagdiin sila. Sagay ang ginbutang nga address. Siling ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, wala pa sang minapasakaan sang kaso angot sa pagsupak sang health protocol sang nagligad nga tuig. Pero subong ang apat ka mga pasahero ang mahimo nila nga pasakaan sang kaso nga falsification of public documents.
Of course, because this is about the use of the Vax card, is a use of universal health protocols. There are even restaurants now in highly urbanized cities like Makati, in other places in Metro Manila, that you cannot dine in if you cannot present your vaccination card. So this is really something very crucial. Kutob sa mga pasahero nga may vaccination cards, ang may mga pribilehiyo, ilabi na kung sila ang fully vaccinated. Hindi na nila kinahanglan pa mag-submit sang negative RT-PCR test result antes magbiyahe pa kadto sa Bacolod. Gani maid-id man ini nga ginausisa sang katapo sang EOC sa seaport kag bisan sa Bacolod Silay Airport ang mga dokumento sa mga pasahero para mapangapinan ng publiko batok sa COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga ang mga native nga trays nga ginabutangan sa groceries nga masami ginapangregalo sini nga Pasko ang halin pa sa Escalante City? Suno sa isa sa mga negosyante, humalin sa nagsugod ang pandemic, subong pa lang sila, amat-amat na nga nakabawi liwat. May report si Romeo Subaldo. 36 anyos pa lang si Eli Cabasi, nag-deliver na siya sa mga native nga mga trays diri sa Bacolod Central Market. 72 anyos na siya subong kag. Nagasige pa siya sa gihapon sa pag-deliver sang sini nga mga tray nga himo sa bukog gikan sa lubi. Gikan pa ini sa Barangay Buenavista sa Escalante City kag may mga tinawo siya nga nagabulig himo sini. Isa kuno ka manunudlo sa una nga taga Cebu City nga nakabase sa ilang syudad ang nagtudlo sa ila kung paano ang paghimo sini kag diri na nagsugod ang ilang palangabuhian. Sino ang sugod ma'am sa inyo ni? Maestro man to sir na mga sa kabataan ko anay. Ano? Mga maestro to sa may Buenavista bala. Mga maestro. Oo. Kitubuan ka mo? Taga Cebu siya, nakapangasawa, taga dira sa amon, sa Buenavista. Pagkatapos, dito sa eskwelahan. Doon nakapalo kami. Bungod sa sining nga negosyo, napaeskwela niyang iyang mga kabataan. Ini ang mga tray nga ginahimo nga bulutangan sa mga groceries o kun prutas nga ginaputos sa colored plastic kag ginapang regalo. Suno sa iban nga mga negosyante sa Central Market, in demand ang mga native nga mga produkto sa karon. May ginatawag sila gani kuno nga drive-thru, kung sa diin may salakyan lang nga nagadulog sa higad sang dalan kag nagaayo sa ila nga magpabakal sa native products sa sulod sang merkado. Subong nga Christmas lang ginanusugod. Oo, Damo ka dyan pangita? damo eh. Basta amo na oblutan tutas. May mga salakyan lang. Ano tawag niyo liwat? Drive-thru. Kay tungod? Kaya dira ako gagyo sa lakyan, drive-thru. Oo. Kaya wala nila ka panaog na, look sa manaog kis amo. Kamu na lang ka pangita pagi. Kuhaan niyo sa stock sila yun. Kapatong lang kami. Istorya ni Eli, sumugod sang nagka-pandemic, subong lang sila liwat nga nakabatsag sang amo sini kabakal ang ilang nga produkto. Ginakulang pa sila sang supply sa bukog nga pagagamiton sa paghimo sa sini nga mga tray, gani nag-order pa sila gikan sa Cebu. Subong na mo order? Subong nga Pasko? Tuod ka. Nakabawi alin sa pandemic? Medyo, Tamat na. Malipayo ng Pasko. oo. Kadungan ni Manang Eli sa pag-deliver sa mga produkto diri ang iniman nga babae nga taga Barangay Rizal naman sa Escalante kag mga silig naman nga paypay ang ginpang-deliver kag ginagawan gilayon. Si Manang Eli, linibo nga trays ang gin-deliver pero kulang pa ini. May dugang pagit siya nga mga order nga ginalagas. Gani para sa iya, patimaan ini sang amat-amat nga pagbangon sang ilang nga negosyo. Barb, sa una-una ko yung pang ilan nga mga tray. Pagpapinsan ko yung amo na ginagamit, wala ginabutangan sa paper plate kung may kinananay. Ako pa ng balbo kung ma'am, ginagamit sa kananay. Hindi, sir, sa pangregalo, siya. Oo. Dala siya ginabakal. Sa mga offering pagibing, di ba? Yeah, sa church. Oo. Kag sa New Year, 12 fruits, dala ginabutang, Oo. kag ginaputos ang colored nga plastic. Pero I mean, that's good news, no? Subong nakaamat-amat na mag-bawi. Nakayum-yuhom na siya. Kung Barb, kay sa almost 2 years, subunan sila makabawi. Nga, balyang ang libo-libo ang i-deliver, sir, kulang pa ni ka na mo pas ang demand. Damo kwartang tao. Damo pang regalo. Damo pang regalo. Kagamay ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse gag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. 17 days na lang, Barb. Pasko na. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.